Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 9:46 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon 48 minutos nakaligid sa tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Bacolod City, Negros Occidental, Luzon, Visayas, Mindanao. Kag sa katubalabutan sa nga signal sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Dewat na mayad yagab na naman. Action Night Patrol, Lunes Tubtob Sabado. Las 9:30 Tubtob alas 11 sang gabi. Isa ka oras kag 30 minutos kapag waswas na naman sa mga balita. Yari kita sa katapusan ng Miyerkules sang Pebrero, pitsa 24 sa tuig 2021. May apat na lang kadlaw nga nagahabil-habil sa pinasahi nga bulan sa nga tuig. Ang bulan sa nga Pebrero sa maabot nga Domingo magbabay na sa panulukan sang mga tao.
Bagod magatapos na ang yasiri nga mga pets. Amaning bulan sa nga tuig mga ka-aksyon nga mayara sa nga pinakadyutay lamang nga petsa kag numero bagod nagalawig lamang ini sa tubtob 28. Kaga sa Lunes nga adlaw magasunod na ang unang adlaw sang Marso. Palatuntunan, Action Night Patrol, liwat naman nga magapiod, magahibos sang mga nagsinigabong nga mga balita halin kay na sang kaagahon sang aga, sang udto, sang hapon, kasisidmon, tubtob subong nga kagabihon. Madamo-damo sa mga nagpasalamat bangod ginlikawan subong ang Negros Occidental kag Bacolod, sang kululbaan nga Bagyo, ang Bagyo Auring nga una nag-tropical depression kag nag-tigbilew bilang tropical storm. Damo sang mga nagpasalamat bangod medyo ginlikawan ang ato sa nga probinsya kag syudad sang Bacolod sa Bagyo Auring, namong pinakaunang nga bagyo sa Pilipinas sa buong tuig 2021. Dapat kita magpasalamat sa mahal nga makaako bangod ginpamatian niya. Ang ato sa nga pangamuyo, hindi lang pagiguon sang bagyo nga ato sa pinalangga nga syudad, kaga probinsya. Thank you, Gid. Pero sa piyak sinitanan mga ka-aksyon, dapat sa gihapon kita mag-ulo aligmat. Dapat kita mag-ulo alerto, hindi lamang sa nagkakatabo nga hindi lamang sa lakat sang panahon, kundi pati na sa mga nagkakatabo nga trahedya o kon kalamidad. Pati na ulo aligmat man sa mga tao, ulo alerto man sa mga tao, nga way isang opisyo kundi ang pagpanghalit sa ilang sading nga isig kapareho. Amo ni sila mga tao nga mga makalamkabot na mga kawatan, ang manogkawit sa pagkabutan, ang manogpickpocket, as not sure pati na mga hold-uppers mga ka-aksyon. Sa mga daan medyo mabulubugnaw ang dupidupos ng hangin. Naporok-orok kini tulog. Ang ato siri halos kalabaran ng mga ka-aksyon. Kung kaysa din ang kabatsyag na mayroon sila nagakuti na sang lack o kon kandado sang ilas sa nga portahan. Igo morahon kawatan lagali. Halungan tamang subong ang sitwasyon sa Bacolod ha. Damo sang nagasiling nga daw nag-ala murder capital na Bacolod ha. Nga sahi sa nga lugar. Dangol sa sunod-sunod nga mga krimen sang pagpatay. Daw namungol ng palamatinan sa nga Bacolod nun. Sa balita, angot mga ka-aksyon sa tao nga gintero patay, riding in tandem ang naghimo. Ang pulis hasta man lang sa investigasyon. Ang ginasiling permilang blanco. Budlay kay wala sang testigo. Budlay bangod wala na kakooperar ang pamilya sang biktima. Ti anong himuon din naton man? Kung naga-eksperyensya sang kabudlayan, ano ba lang dapat nato sa nga himuon di? Di bila na tunan tama na? Sa ato sa nga mga miyembro sang otoridad. Natunan gin ninyo na antes nangin katapo kamo sa mga otoridad. Kung paano resolbahon ang kaso. Kung paano nagadihon sa mga tikang kung nag-eksperyensya sang ginatawag kabudlayan. Ang mga kriminal subong araho ang kalabanan sila guro nagayomyuhom, may barang isipa, may paaman para nga paniwal. Kung pwede pala maghahambal ang kriminal mag-action basing isa rin nga isiling bla. Why man? Sugid-sugid lang. Hindi makamo makadakop sa amon, pigaw, lawlaw, wala-wala o ano pagig niya mga tinagaan pwede nga hiyambal sa kriminal. Pagamo sa rin mag-action ti sagsag ni ang batasa sa mga kriminal. Magsigigin na lang ang krimen nga pagpatay dire sa Bacolod City. Ang syudad sa Bacolod kundi ginakilala ini bilang isa sa mga most livable city sa Western Visayas, sa Bugos nga region size, sa Bugos nga Pilipinas, livable. Magtawag kita livable mga ka-aksyon kung sa mga Tagalog pa mabuhay, worth living, enjoyable, marami tiniran, mapos pakisamahan, tuod ni.
The most livable city, mabuhay. Hilway tiniran. Hilway pabalin nga daw halos, di nga di masipan mo. Ang katabo nga pagpatay sa mga tao di, most livable. Imbis mabuhay, maka-aksyon, ang katabo, damo ang kakapatay. Amo ning realidad nga di ta pwede matago. Kaya ra huga katabo mga ka-aksyon, kakakibot lang ang pabinsaron sang makulod doon ng mga tao di. Halos karas man na makabati sila nga mayara naman sang gintiro patay ang riding in tandem. Mga opisyal sang syudad, ka mga autoridad, ano pagid ang bansag sa makulod gani man? Business-friendly city. Ako medyo nauya man ko tani magbunos, hindi ko makulod doon man ko mo. Tumandog pintas ang syudad sang makulod, puruti kundi tani paggamunohon, di tani pagpion ini nga sahi sang problema kang isyo. Magsige-sige ni apektado abino sino apektado de kapulisan mga opisyal sang syudad hindi apektado di maka-aksyon kita taran nga register diri sa Bacolod City. Ano pagkagani bansag sa Bacolod man dumanta business friendly city, hindi ba? Lugar nga madamo sa mga negosyante nga nagakainganyo nga magnegosyo diri sa ato sa nga syudad. Isubong bisan labo ni sumato balaan sa mga negosyante nga mayara sang surod-surod nga mga krimen nga pagpatay. Kabisan ara sa sulod sang balay ang target sang nga palatyon ay ginasulong pa ginatiro. Umabalaan sa negosyante, sino man nabi nga negosyante man ang magadahan sini man. Ano pagid ang Bacolod di nabantugan nini sa tatak nga the City of Smiles. Agin kilalaman bilang isa sa mga retirement destination sa Pilipinas. Ang syudad sa nga Bacolod di ang pinakasikat pagdira ako diri sa Negros mga ka-aksyon retirement hub. Ang manang syudad sa Novagite dito ni sa Negros Oriental ho. Ang mga naga-retiro blang US Navy, US Army, diri sila nagapaabulya sa Pilipinas kag isa sa mga lugar nga ila sila ginatinira kag nagapatukod sila sa negosyo among isla sang Negros, partikular dara sa may Negros Oriental, ang mga beaches bala ka mga resource dahil ang tawan nyo bala. Kaya ang halos nagapanag-iyada ang mga retired. O hindi US Army, US Navy. Di retirement hub, retirement destination ang isla sa Negros. Di mamam Bacolod City, ginasiling man nga retirement destination man sa pungsod sa Pilipinas. Ginakilala ini sang Philippine Retirement Authority. Kaya mag-amon ni sabong ang senaryo mga ka-aksyon, may mga mag-retiro, may mga nag-retiro payhan na mag-star diri sa Bacolod City. Mayara paguro naman Mayara pa naman nga inang mga nagapatibla nga ining sunod-sunod nga krimen sang pagpatay sa syudad sa Bacolod, mahatagan pa sang kasulbaran. Matap maakon mapaganagan man lang. Kaya sama-sama ginasiling magka-aksyon nga isolated nga kaso nga katabang ang pagpatay diri sa Bacolod City kag Negros Occidental. Pero iniya ho, mismo grupo sa mga negosyante nagasiling nga daw hindi na niya isolated nga mo ning hugada ni kahibing semana nga way sa ginetiro patay mo. Hindi na gid gani may isipan. Ang ako sa nga listahan di ho. Sang nagligad nga 20 bisan umpisa lang ta 2020. Hindi na sakupon pang 2019. Ang 2019 maka-aksyon na mo namo pagid to. Ang mga ginpamatay nga ang halos kalabanan ginaangot sa transaksyon sa illegal nga droga. Kaya ano na lang matabo sa aton, di man? Kung si Chay Rocket pang pambalon maka-aksyon, di ba? Ala na kamuda. Ang importante, buhi kag naga ginhawa. Pero sa mga opisyal naton kag kapulisan, medyo pa kitang gilas man. Nakita man sa Bacolod nun nga concern ka mo. Medyo huya man ay. Di nyo man pagpatami kag ang pagkahilmo nun bla. Nga daw ay nagid sang pwede nga mahimo pa.
Naway nalabot sa kakatabo, hindi ni pwede. Ang bakulod doon ng mga tao subong mga kaaksyon nagapanilag na mo. Malinyo ba kung nagahulat na lang sila nga magdali abot ang 2022 nga eleksyon bla para nga at least makadesisyon sila. Kung bala ipabilin sa gihapon sa pwesto o kung dapat na pangitaan sang magabulos. Hindi nyo na pagulata nga mo pa ng ngin resulta mag-aksyon ka base kung kibot ka mo bla. Sa mga opisyal nato nga concern nga dapat may obligasyon gid. Sa saring labi na gid sa peace and order. No, sa peace and order, kag sa Committee on Police Matters mayaran na da. Alam ta tungkod sa way man gani batia, way man sang pagpalayag kung anong reaksyon sa saring sunod-sunod nga kaso sang pagpamatay. Base pag tupa sang 2022 nga eleksyon, mangampol ka mo kasla, may paaman pa nga ng punaya. Ay, impunto alas 10. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nano ang mga tutukan nato sa mga balita. Dari sa ato sa nga pagpangalagad sa Action at Patrol Tuesday edition. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang sa balita lokal mga kaaksyon, subong amoning nagapangunagid nga ginahambalan. Ang natabo nga pag-utas ang kaugalingon nga kabuhi sining 30 anyos nga lalaki paagi sa pagtaklas sa Barandilla. Daw ang report ka na baton miyembro sa ginatawag nga LGBT. No? Tumaklas ini siya mag-aksyon sa Barandilla halin sa ikaapat nga panalgan sa nga dako nga mall sa Bacolod kaina sang hapon. Pagtaklas Barandilla, lumumpat siya dito sa nagtupa mag-aksyon sa ground floor sa tiles kag tumang katiga semento sa ground floor mga kaaksyon. Ang kaso yung napatihan ini nga suicide. Nagutas gid sa isa ni kaulingon nga kabuhi ini nga persona. Aras 3 kaina sang hapon ti damo sa mga tawo nga nagalagaw o nagalambiyong sa sulod sa sining mall ni. Nakakibot na lamang sila sang makitaan nga gulpi lang may nagtupa nga lawas ang tawo sa ground floor sang sining mall mga kaaksyon. Tingin buligan na rin nga madala sa ospital pero wagid matabangan. Akin mo nga ikaapat ka madalgan halinan sa lawas mo. Pag tupa mo sa dalom ti siyempre grabing impact sila. Tingin dala mga kaaksyon sa pinakamalapit nga ospital. Dari sa may ang pinakalapit is Doña Corazon Locsin mo. Monte Libano Memorial Regional Hospital. Wagid matalangan ni. Patay ang danangatan sa nilalaki nga rin. Yara sang suicide note. Ginapatihan nga suicide note. Bali ginsulat or mensahe. Or ginpalayag sang saring biktima nga ni. Antes ginkomiter ining ginapatihan nga pag-suicide ya. Na-recover sang kapulisan. Nagapabutyag nga ining tinuga niya mayara sang problema. Naginaangkon siya sa ring kaugalingon. May ngalan kita sang biktima dari makakson ko la kompleto. Kita taga-Bacolod man Pero sa bahin sang radyo, sa media, sa mayara kita sa ginasunod nga ethics. Basta gani kaso sang ginapatihan na suicide o kung suspected suicide pa lang, di dapat pag-ipalig ang ngalan sila. Pero mayara kita ko kompleto ngalan siyempre mayara man sa sang account sa FB mo. Gina-check naman maka-action ti kadamo sa mga kaabyanan niya, kadamo sa mga kakilala niya ang nakibot gid. Nagpabutyag sa ila sa nga papaging unong sa nga mensahe. Nagti may pilato ka mga impormasyon, may pilato ka mga mensahe. Naging palayag maka-action kung ano gid ang ginalinan sa likod sa ring pag-suicide.
sang saring 30 anyos nga lalaki. Rote, tumanay na ka personal. Kung ipalayag to pa sa kahanginan di, kung ano gid ang laban-laban o posible sa likod sa ring pag-suicide sa biktima. Yan ang kaso ni makaksyon pwede gid ni, kag pwede gid. Yan ang itabo ni nga suicide pwede gid ni malikawan. Ang eksperto mga kaaksyon nga saling na ang tanan nga problema may solusyon. Kung ang tao nagapati nga wala sang solusyon, then hindi ina matawag nga problema. Yan ang ginapatihan nga problem. Kung para sa iya may solusyon, hindi na problema. Kahit tanan-tanan nga problema, may solusyon. Asa na siling tanan may problema, may solusyon. Kung nagaantos ka sa problema, simple lang imuon siri. Pangitaon, kagpalitikan, kung ano ang solusyon. Pangayo ka sa panugyan sa ibang nga miyembro sa pamilya mo, sa mga abyan mo, o kung magdangop ka sa bahal nga Ginoo, magpangamuyo, nga tagan sang kusog para tubangon ang problema. Ang problema normal sa kabuhi sang tagsa ka mga tinuga. Kung para sa imo, way na sang kasulbaran. Ang kung para sa imo katapusan na santanan, hindi gid pagpanumduma. Ang pagutas sa imo sa kabuhi, bangon una bes. Ang Diyos amo naghatag sa ang ato sa kabuhi diri sa dutang na tauhan. Ay ang Diyos man lang amo ang nakahibalo kag amo ang makadesisyon kung saan o kita madula sining kalibutan. Ang kaso nga pag-suicide paagi sa paglumpat na sikapat kapadalgan mga kaaksyon ti mag-ausisaon pa rin. Sa mga kapulisan kung mayara sang foul play o kung wala, ay parang may maluan gidla kung hungod ang naghikog initinugang ni. Para taran nga palabang ko tanon, taran nga pagduda, matuldukan. Alas 10 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba ganyan ba sa rin balita nga dapat nato sa rin pagkatutukan kung may sunod-sunod nga krimen na pagpatay sa Bacolod, may isa pa kasunod-sunod. Sunod-sunod ng balita, tamo? Pero kaya sa report ni Aksyon na John Diaz, sunod-sunod man to. Sunod-sunod nga flash reports. Damo sa mga flash reports sa ato sa rin patrol kaya na. Ang resulta, Aksyon dyan, damo man nagsunod-sunod. Ang sunod-sunod nga buy-bust operation sa mga otoridad. Halin sa buy-bust sa drug den, kung ginatawag man nga Shabu Changi kahapon sa Barangay 27 Bacolod. Tub-tub subong nga hapon nga buy-bust mangyapon sa drug den mangyapon. Kaya nagalibak ro sa ako na may sumunod nga no to langaw. Buy-bust mangyapon sa drug den sa Barangay Sikang Airport naman niya. Pagkadto sa buy-bust sa sunod patio sa kandumanan. Grabe mga lugar ba? Linong-linong man nga lugar ba? Sige, yop-yop pa. Singhot pa kamo sa saling buisit na kabala demonyo nga sahi sa sabungan ni. Suyo pa more! Hasta magburudlo ang inyo sa nga kalimutaw. Nawin nga senaryo sa gihapon tampain sa mga otoridad nga nagapatigang kampanya para matapna ang ilegal nga droga non-stop nga waligaanay kag transaksyonan sa ilegal nga droga sa Bacolod. Balik-balik guba nga plaka bla madak parang isa bus lang sa duha. Marecover sa red kon sa waybas ang isa o kon duak bolto sudlan sa 3 kon tag 1 kilo. Di paano matapna mga boss ni man? Ang gawa sa mga kaaksyon daw duyan bla. Anong duyan haw? Balik-balik ang habyog. Manang papakot nga anong salakyan nga pinakabadasig. Why si iban duyan aman? Pagsakay mo, balik ka dayon. Gabalik-balik mo. Debla, sakay blas duyan kay pagsakay mo, balik ka dayon. Pinakadasig ang salakyan na. .09 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Arebla mo nuhon ko gini. Dito ni sa Negros Oriental nga balita ho. Angot man sa drug operation. Standby sa ato sa nga patrol ha.
Buy bust ba ni? Pero hindi niya angot sa buy bust nga damo ang nagkaladakpan kag damo ang na-recover. Kundi buy bust ani maka-aksyon nga ginhimo sang 5 ka mga katapo sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Subong hindi na sila PDEA. Former PDEA agents na sila. Ay pati lumukdo na sila sang kaso maka-aksyon mo. Anong balita di? Iring 5 ka mga anay katapo sang PDEA dito sa Negros Oriental. Sang ulihin na to kiban mga kaaksyon na pamatud-an gid. Kaya hindi gali tutuod nga baybas ang ilas na ginhimo kundi peke. Kita nyo? Ang balita, ang korte dito sa mga sunod sang Dumanguete nagpapanaog sang desisyon na sa ginatubang nga kaso sa ning 5 ni kanang operatiba former operative sang PDEA. Ang desisyon maka-aksyon convicted. Bot sa ningon sentensyado na sila. Kilamos gid kon naligo ko sila sang sentensya ining 5 ni priso sila. Multahan pa sila sang 1,000 pesos. Importante ning eleksyon ho. Pandam kag pahanumdum ni si iban pa ka mga operatiba. Hindi lamang sa mga taga-PDEA. Kundi sa tanan nga mga otoridad nga nagapatigayon di lang sa operasyon kontra illegal nga droga. Kundi sa tanan nga mga operasyon dapat lehitimo. Hindi dapat peke. Naggaway dapat sa matabong ang ginatuwag planted lang nga ebidensya. Ang desisyon sang korte, guilty sa indirect contempt. Bangod sa peke nga buy-bust operation. 14 ka pahinaan desisyon mo ni Judge Amelia Lourdes Mendoza. Nagapamatmat sa mga kusado. 5 ginasilabaw, 2 lalaki, 3 babae. At ano ang palabuton nila sa hindi gini mayad-mayad ni. Ang sentensya sila maka-aksyon preso sila 6 bulan titong astuig na. Ang 6 ka bulan sa buong dali naman lang mo. Ang kapitan gani nga ginserbihan sang 6 ka bulan nga suspension bagod man sa SAP anomaly ay manugbalik na sila tada. Manugbalik na daw tika dali lang eh. Marso na son bulan no mabalik na sila. Anong bulan, dali lang ni. Promulta nila ti 30,000 ka pesos. Kaya nila niya. Nagmulta sa nga taga 30,000 ka pesos. Ang question ko na nung dangatan nila sa pagkatapos sila sa nga sentensya, man may record na sila mo. Convicted kayo mo sa kaso nga fake by bus operation. Iban guro ni ma-apply na lang ni tricycle driver guro or tricycle driver alang-alang man sila batunon sa iban nga company ka man convicted ka na may kaso ka na imo ya may mansa ng imo sa ngalan amo na daw mabudlay daw ang background sang kaso man kaso ano kung paano natukiban nga peke gali kag sa sindikato ang hinimo sa ning 5 ni October 2020 gindagdagan na sila sa inisyal nga silot, ginbutang sila sa ginatuwag nga floating status. Bot sa lingon, why sila nagintagaan sa obligasyon bla? Dara na sila na sa isa ka lugar, isa ka unit, sa ila sa nga opisina, floating mo, lutaw-lutaw sa sabaw sang tugabang. Ang ila sa nga palaabuton, pero siyempre sige pa ng ila sa nga sweldo ya why pa naman mapamatmatan gid mo? October 2020 na maka-aksyon. So nag-standby sila. Samtang ginausisa ang kaso. Man ang ila sa ginhimo maka-aksyon may buy-bust operation sila sa Dumaguete City. Gin-arestar nilang 4 ka mga tao. Pero why sila gali sa kahibalo na may ara sang CCTV footage na naka-record maka-aksyon. So gin-review Inang CCTV footage ni. Importante ginibaya mo ang CCTV footage. Kaya mo niya pwedeng siling mabutigan. Pero kada mo baya sang establishmento or opisina sang gobyerno diri sa Bacolod kag nakahutek sa akon na siling action mar inang CCTV ang kinapabugal ng isa ka opisyal ho. Design lang na. Pero i-check mo na nga record. Waay na record. Kaya nga siya mismo hadlok sa landong niya. Ay, oo. Kaya rin daw, barangay hall. Grabe pa bugal sa opisyal mo.
Sila nga, mo niyo, major streets din namon ya, highway o, nanto abla. May mga CCTV na ya. May command center man siya. Pero ego murahon gle, why gali yan na-record? Why record? TV lang. Malantaw lang daya lingaw-lingaw, TV lang eh. Ibakin mo yan. Ay kapatagod-takod sa CCTV nga way malang sa record kung kinangalaw sa ulihin na anong imo sa nga provide. Why? Iinim na tabo ang makakaso sa 5 ka mga anay PDEA members dito sa Negros Oriental. May ara sila sang 4 ka mga tao gin arestar, pero nakuhaan sang CCTV. Pag-review mga ka-aksyon, ang natabo gali, kitang-kita gid sa CCTV. Nga ang gin pang-arestar nila nga 4 mga ka-aksyon, ginkuha nila isa-isa. Gin-pick up nila isa-isa, abi. Kag dito nila gindala sa lugar nga amo pa lang ang himuan nila sang by bus operation. Latuan niyo ba ito pelikula, no? Ginsugat lang isa-isa, ginpasakay sa lakyan. Hindi sila ka butig. Kaya ang salakyan nga nakita sa CCTV ang blong Isuzu Crosswind. Kagin gamit nila sa pagsugat sa mga ginpang-arestar nila isa-isa. Nakarehistro gid sa PDEA. Pamatuod gid nga PDEA gid. Sila gid ang nag-pick up siling 4 ni. Ang kaso nga ginpasaka sa mga ginpang-arestar nila nga 4 maka-aksyon, angot sa illegal nga droga, gindismiss to, ginbasura, pamatuod nga way gigali sang labot. Katong 4 ka mga tao ginpang-arestar nila, mga inosente glito. Di kon way bing CCTV, ano ay han ang dadagatan siling ginpang dakop nila man? Goro kaluluoy, no? Basi kung damo balang nga katabo amo ni haw diri sa pungsod Pilipinas haw. Dapat na day hibaloon sa ato sa mga otoridad, mga opisyal naton PNP o kung PDEA man. Baloon nyo basi kung hindi lang ni sa Negros Oriental katabo ni. Basi kung nasa ibang nga lugar, amo man ni. Bao Diyos ko, maluoy ka, kaluluoy gini mga kabiktima sa amo sa nga sahi sang senaryo mo. Ining ginatawag nga peke nga by bus operations. Bao kabay pa nga wala lang katabo sa mga operasyon nga ginihimo. Bangod nakagalaba niya noy. Sulumpaan niya. Mula banghod na niya sa ginatawag nga bantay silakay mo. Kag sa mga tropa naman sa gobyerno, ang mga government troops na sila mo, mga katuwang na sila sa kampanya sa gobyerno mo, PDEA, Kapulisan, Law Enforcement Agency. Di mo lamanghod na magkaksong sa skalawag, sa lipot ng mga sindikato mong Japon eh. Nakuntaning na sa nga panakpon, ang matudoon ng sindikato, pero angwa sila gali ang sindikato. Last 17 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Naungot na sa ato sa mga balita nga talupang doon ba? Kasi sa ato sa nga oras si Balon Tanaya. Tanang survey so report sa ato sa nga patrol sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Sa paglibot-libot ni Action John Diaz. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action John, kamusta Bacolod? Mayong gabi, please come in. Puro ambulansya karang gabi aksyon na marang mapatian sa palibot ng sunod sang Bacolod. Kay kabalo ka daw may gay nga gaw pagidi. May gay nga gaw last trip guro ni para kay nga gaw puli bla. Diri sa norte motor versus ido. Basta man yung kaso ay kagidi pa daw kung sa pang papamalon. Kung ido kontra mo aksyon mawag sa alam mo lagso tutong ido karon do kay tinaka nabungguan dito sa isa ka motosiklo. Bago gilang diri lang ka kung kagabi to kung nabatan sa tuwag aksyon sa may atubang sang land bank sa poste dito sa lapit sa may Santa Clara sa Division bla. Ato na lang aksyon mo diri sa may dampi sa may Villa Valderrama. Motorsiklo ni dinala sa yang ido guro bla. At ito gaplak sa sining gabi nakangkon ining lalaki mga minor injuries sa man action mar. Malang gari kay minor injuries lang na agom ya. At least nadapatan sila sa paggabulong sang katapo sang City Disaster Reduction Management Office. And then idalo pag sa may ospital, no? Amo ni ba sa kung gabi, oras na naton na taon naton pribo to. Dulo maksyon mar. Wala masado bituon ang kalangitan.
dulom ang dalanon. Kung di ka kamurot sa dalan, hindi ka na lang magbiyahe. Undang, munong ka na Kahit para likaw ka sa disgrasya, kabalo ka, kung gabi, biaksyon ng mga musinura, so gabunot lang agi ka maslakyan. Bisan rin lakson, no? Lakson nyo daan. Hindi ba sabado, amo sinakaramo, ang mga street lights mo, hindi gid amo sinakasanag man ang dalan lakson mo. Kag, una bes, ang ginasigaw tanin natin, doon may parin, sa mga reflectorized, sa tunga sandalan, base na sa lakson, mabutangan nila almost all day, draglis bata, gani, ang bilog para kay bata, lakson, di sa may bangka pipsi, pagkato dito sa may, antis dala sa simbahan niya, may ara dito nagabutang nga do reflectorized nga warning signal, sa mismo sa may dalan, no, but silingon na masapo sa ila, para makita nila, ang sitwasyon sa plibot ng syudad, no? Wala din sa ginalagyan nila, ginalabayan doon nila Action Mar, nga dala noon. Hindi problemado kung mo sina ang sitwasyon, Abi. No? Kay para masanag-sanag ang dala noon. No? Anyway, kung diri ka naman sa may mga mayor nga dala noon, like diri sa may Rizal, Ramos Lacson, karon gabi hindi tanto mo sila kasako, except sa pila ka mga balay kalanaan, balay limnan, may ara lagi ba nga nagapadulong Martes lang sa gabi, ha? Pero do may ara na nagadulo-jamming, nagapulupungko, nagayamiinom, nagkaon-kaon, tanan na lang, no? Amo na sa norte, sa Soria, tilay man tong opisyo sang iban. Nasidente, mga karon gabi sa may magsaysay, lakso, no? So, isa naman ka private, kag motorsiklo, minor injuries ang nangkon sining sakay sa motorsiklo lakson man. Maguglagi lang, sinilang yung mga tinio, no? Isa mo itong aksidente, makomodo ka balusail lang, no? O ay sa norte, may harap pagit sa Sora. Do, hindi gin magpaperding sorkod na mga masiniyang kaso. Kaya kagabi, ito lang pariyo man natabo. Diba sa norte, ito para nakatutok sa may flyover. Tatlo, kasunod-sunod nga aksidente. Pamanibay malos, Gulping South. May shooting incident, inisa lang ni Action Mar. Awan na mga insidente. Karon nga adlaw, ating inisaman ka South ang tatlong bypass operation. Nagbalos man ang North, diri sa Banago, may araman drug din, yung ginsulod kay ina. Kag may mga nagka-recover man Action Mar, no? Bali, duwa sa mga drug din. Duwa ka drug din, puro pideya nagtira. Sa patio to, dumanan to, no? Sa patio to, Action Mar, do, na-intervision nila ya. Ano to ya? Kaya makod mo, ang nadakpan, kilala sa mga priso? Kilala sa mga priso? Kay ang likod ka patso, Action Man, may pader nga gamay. Amo na din ang facilities, ang male ka female dormitory sa BGMP. Kaya ang bas ang mga kumuloy sa lugar, abi sir, kay sila nag-change sa mga prisos, bababo? Uy. Kilala nila ang sigitan, di ba? To, sige lang, kita natin disulod sa pesuhan to. So, kilala ko nila. Tatlo kami di bala si Musulod Pesuhan, kilala nila nga lang, pero mong tinalawag to nila. Kay ang akong maksuma, digto sa nadakpan, sa mga panson, digto sa nagapalipod, sa mga panson na may pader na, pwede ka lang nakatulog taklas, tapos digto sa babaw, ara na may mga grills sa Daxon Mar, digto na galili ang mga priso kay na kasi kita kilala ganin Lakso Radio Bacolod. Gambal sa do mo man number 1 ko no. Kasi kita to mga priso pati priso ko balo number 1 ang radio. Yes, no doubt. Ga sugid action diyan sa kamaturan ng mga priso. Oo, gani. Amo to nakabati din naton mga viewers na Facebook Live kita kay na sa TikTok nagkandak by bus. Sulod sang patso ha. Hindi gwa ka patso. Sulod dito ka patso dito sa pinakapunta ng mga patso sa likod. Sa nag-inventory gani dito man sa may atubang sa isa ka patso Action Mare. Dito sulod sa patso bala mo do ka do ka unique bla. Nga sila galiya po, hindi na sa kagwa sulod sa patso Action Mare. Po dito ko balik gali nga doga. Dito sila gabi na iluhanay. Yang baka pulis do naging mantonado hindi na bala sakto kay do dapat reklamo magiging operate nila 19 years old si Ray Marcos Tanto ang nadakpan sa may bus operation sa sulod sang patso. Dito na binigyan mo kanina comment pating patay to gilubong ano bigyan sa bo. Komentong iba naton nga mga ka-action no. Ano ikaw na, ang dito sinadara sa tanan nga mga gipatay bypass operation, there is Bacolod, or karon nga adlaw, 4 Duwa ka per station Action Mar, kag duwa ka iya ka Philippine Drug Enforcement Agency, isa ka Negros Occidental, isa di ka pwede set, ang Special Enforcement Team, no?
Ano din, palibot sa sunod sa bakong karoon niya gabi mga kaaksyon na atong dalanon ligwa. Galing may mga salakyan na may mga driver sa gyapon nga ras-ras ang pagpadalagan nga may likuan sa tunga sang dalan pero wala ga prino, gadiritso lang. Pero morning opisyo lawan sa disgrasya. Ang delikado pa na magbuka ang ulo sang driver nga nagamaneho sang motorsiklo nga sugata iya. O, may kang kasanay, isa ang kasula sang helmet. Dapat tanan may helmet. Kay delikado kung wala helmet, action mar. No? Hindi na tumabalaan ang lakat sang panahon. Ilabi ng aksidente sa dalanon. No? At ang update kayo, natin na sa nag-hikog, tinapat naton, patay gito action mar eh. Oh? Dalong ito pilas ang nangkon sang lalaki. Kaya kayo wala pa ito motive, no? Oh. Basaon nila action mar ang tawag din nga suicide note pa to. I-check ito nila kami may nakuha sa bulsay nga suicide note ang aton kapulisan. Pero doon over to nila una sa pamilya na para mabasahan. And of course ito nila ang desisyon sang pamilya action mar. Pero damo action dyan sa mga abyan niya sa mga friends sa Facebook, no? Mga mensahe ito daw makakita ka to sa message action dyan ka magkahambal ka do ama-amo gini nga dalinan guro ho. Di ba? Most probably ang mugid diling kay ang police why pa sila kadto siguro sa punto nga dra i-check ang mga Facebook page sa Mar. Digto pala sila nakatutok sa amo to bala ang dalaan nakuha nila nga suicide note. Pero kung base kung padalman pagid nila gid makita mabasahan to nila ang mga online and Facebook post. Bisan kita diri sa Action Radio kung kita sa mga natabo digto. Actually Action Mar ang original post ito why na din kakas na delete na to sang mga nag-post to bala. Galing kay ang natabo bimi na una nga naka-screenshot. So mo tong nagalapta sa subong online. Pero kung check mo gid ang wall kining persona nga naglumpat dito sa may sulod sang mall, ali sa fourth floor hasta sa ground floor tong lumpat ya. Makita mamal mo gid nga mahimo base isa gid sa mga rason so nga nagluntad ining paghikog sining 30 anyos nga lalaki aksyon Marlon. Makabulig-bulig ba na tanakson dyan mo sa investigation sang polis ina kon luyagin sa pamilya ngay baloon ba lang base may foul play kon wala makabulig-bulig tanin ang mga mensahe mo? Dako gid ang mabulig sila. Kabalo ka gina-check na nila mong KT di mo na iusuyon ang mo sila nga senaryo action mar and then once kun mausoy mo na mabalaan nimo ang senaryo kaga mahimo posible nga natabo sa may angot sinang kaso no kung related action mar kag makagamit gid ni magamit gid nila man mismo para ila maplastar ang pinakamotibo sinagluntad nga insidente dra action mar. Anyway, ko lang ito, hindi ka mag-guna kaya may mga kaso before, like sa may isa ka mall sa may reclamation area, daw ka, 5 gid na to, natabo, ini sa may isa dari ka mall pagid, first time na sulod, model siguro, bando na kibot gid action mars sa natabo digto man. In terms of trabaho, hindi pa man ito ma-identify, kaya may mga IDs, pero hindi pa ma-confirm sang aton mga kapolis, ano? So para ma-action mo, diri kami sa area sang Dalan Araneta karon nga gabi, ligwaliting dalanon. Diri even sa may flyover gani doy masyado may mga salakyan nga nagalabay sini nga gabi action Marlon. So para mo na ang pinaka niya po sa palibot sa Surad Marayan ayang panahon karon di kagabi yun mga ka-action. Pero hindi kita dara mag dapat alerto gyapon sa total action bantayan kay ikaw ang ginabantayan man sang mga kawatan. Sa total nga mag-action tandaan isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa tanlawas sa mga paguyang o kanang pagnubo sang aton immune function ang mahigko ang kolon kagang hindi regular ang pagbagwa sang higko sa tanlawas sa may dako nga papel sa pagbaba sang aton immune function ang dapat imon simple lamang mga ka-action mabaskugon kag pasonyugon ang immune function
naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa mata sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Sa sinigang ng katinion mga kaaksyon si Presidente Rodrigo Duterte amo nagapanguna subong sa situation briefing sa Tandag City, Surigao del Sur, no? Upod niyang pila kami miyembro sa niya sinigang gabinete. Okay. Las 10:29 in Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa rin nga pagbanubalik, ibalong tara detalis ang balita. Sa ato sa rin nga mga action unit reporter standby, balik kita pagkatapos lamang sa nila. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa monitor sa ato sa ring live stream si Gerans Barela. Monitor kami asawa ko Jessica Barela dari sa Villa Angela, Great Co Family Barela, sang Bagaas sa Hinigaran, Nanay Thelma, Tatay Polion. Okay. Rachel Manceneros Jigan, good evening. Irene Ganti Juanites Petua, good evening. Erwin D. Gonzales, monitor lang ko. Marilo Travilla Catinoy, good evening. Jolie Villando Ausan, good monitor ko simo. Beth Kiatson, monitor live from Bacoor, Cavite. Buena Fe Advincula. Araman si Myrna Estrao Plaida, good evening. Akso Marlon, watching live dari Tangob o kabarangay ko na, no? Sa barangay Tangob. Romy Castillo, Marlon monitor ko subong, barangay 29, God bless. Asis Mahina, good evening. Akso Marlon, monitor lang kami dini sa Pangasinan. Alexa Montesa sa Marlon, upod lang programa mo, mayong gabi lang da. Alexa Montesa. Okay. AJ De Los Reyes Anuta, good evening sir, ano mahambal mo sa case subong sang nagareklamo sa Gaisano Main? Ano nga complaint na AJ man? Duway ko pa kunakon mo. Sige, check tarabe kung mayara sang reklamo gid man. Evon Boy sir, Dan Sharing, salamat gid. Jose Mong Caltorilla, parok-urok lang ko, Akso Marlon. Sabi Dalbagan, God bless. Rose Marie Cabugwason, good evening watching from Kubay. Arama si Asis Mahinay. Elizabeth Malakagamala, God bless. PTR, Patrolman Ramel Loyola. Sir, good evening. May accident diri sa Villa Valderrama. Di na siya, Sir Man, ang Villa Valderrama yun man. Si Mrs. B, may accidente ko. No, basta mo nang ginmuno kay nabago lang ni Asun dyan. Araman si Edsel Claridad, patamyaw lang ko na kay Papa Edmundo Claridad, nga nagaporok-orokid sang pamati. Nina Diras Maniego, monitor lang. Buena Fe Advencula, Patrolman, sa Mandalagan, okay, Patrolman Ramel Loyola sa Villa Valderrama sa Mandalagan. Salamat kay Patrolman, timbrita na sa ato sa rin patrol. Joy Chris Iliot, okay. Jopart Loksin, anong mga background sa mga nagkalabatay? Ang kalabanan, ginti, amanay, ginaangot sa illegal nga droga. Oh. Mayara sang asset, mayara sang empleyada sang sang isa ka dako nga drug personality, amo na pila ka mga background. Oh. Annalyn Abanto Bilanggoy, good evening. Ang kalabanan, ginti, ara sa drug watchlist sa ato sa mga otoridad. Ana Mandri Gosrob, hambal nila kono sir, subong Abacolod City is city of crime na kay not safety anymore because of riding in tandem, kag snatching, and etc. Romel Ocalina, kamonitor ko Transistor Radio subong kag tanaw man live. God bless na ram. Kativer, good evening. Lorna Diligencia, love you all, Habalya. Lorna Diligencia. Jocelyn Nibones po, good evening. Mabel, si Embel M. Estrobo, Gritman Papa ko, Mr. Mario Estrobo, sang Silay. Lino Alturas, region-wide ang sindikato, iban sa Gwa sa Bacolod, Gares and Recreation kung tapos na ila misyon. Valron Alvarez, okay, mayong gabi Akso Marlon, hino ba ya? Tamiyaw ko lang. Miyembro sang CIDG sa Bacolod City, si Rone Alvarez. Laurizo Quirogo Marites, good evening. Valron Alvarez, kag Negros Occidental, no po CIDG ko na. Okay. Grace Halandra Orbina, good evening. Romy Alconza, good evening. Akso Marlon, OTTG ni, okay. Operation Tulog Task Group. Si Tisay, good evening. Watching from Bacolod. Si Melchor Baroca Rombines, good evening. Taga-Banawasing Nabaanin. Si Melchor Rombines. Valron Alvarez, damo by bus pero wala agad sa may makita ang ginasunog kag ginahaboy. Ano pa, sunod-sunod ba ng mga tao ara sa custom ga balik-balik? Ibalik-balik, baligya. Ann Bella, good evening. Akso Marlon, good evening. Bacolod and Iloilo, keep safe everyone. God bless. Elmer Hilsana,
Good evening sa mga angel ko sa balay, labi na gid kay Portia, Faye, kag Helen, parok urok gid. Pero may salamat Action Marlon. Martin Aliling, good evening. Araman si Binong 70. Good evening, Action Marlon kag Dorel. Amal ni Alex, Banat Action Jam, paniti gid kay Ligi Santa. Marilo Villar Tanaman, good evening. Sir Marlon, patamiyaw ko na lang, taga Barangay Buenavista, Gibog, kag Pontevedra sa family sa Lodares, Katige Rojo, Estilio, Clarito kag Mogar, manabong salamat. Russell Gomez, hamal ni Alex, bago lang tapos panyapon, samtang kabaritor sa programa, sir. Salamat, kid. Leslie Gutierrez, good evening, great ko lang. Family Grijaldo, thank you. Marjorie Empress, watching live from Bacolod. Tamyaw ko, Family Empress of Ricky, salamat. Okay. Elvira Ibalia, good evening, sir. Galantaw live si Imo Subonga. Salamat, Elvira Ibalia. Alex Montesa, Guillermo Clarito, kag tatay Fred Madrili Huglang. Madrid, okay. Fred Madrid, liyaw lang, Sir Marlon. Sakop sa ila, manabong nga salamat. Manok nga pink, wala sa programa mo, pero ambot lang kung ara siya, boss. Okay. Edsel Claridad, salamat. Richard Salazar Ibanez, mayang gabi, ganatamyo ko lang. Ambrosio family, kag Ibanez. Ibanye family, okay. Conception is Ekraila, good evening, sir. Patamyo da sa family Claridad, hamal ni Edsel Claridad. Salamat kayo, salamat. Iban, balikan tanaman dugay-dugay. Thank you. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Mula sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kailangan Responsable na pagbalita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan. Alas 10:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ring abahin na tunay balon detalye sa nga balita na tipo ni Aksyon Percival Villamor. Sabayin sang Southern Negros. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Pers sa report mayong gabi, please come. Yes, Aksyon Marlon mayong gabi kag sa aton man nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang aton nga kapulisan sang Moises Padilla nagkandak sang operation sang pagbantay sa dalanon mga alas 2 ang takna sang aga no sang nagligad nga inadlaw
dito sa may barangay sa Quezon Street, Barangay 2 Moises Padilla, Negros Occidental. Nagkandak sila aksyon Marlon sa checkpoint. Kaga dire na ka-apprehend sila sa isa ka dikarga nga tracking puso nga may karga inilulan ini karga nga mga kawayan. Kag dito nakita kag na discovery sa aton nga kapulisan man sa Regional Mobile Force company nga ginapamunuan ini ni Police Captain Charlie Ispini Sebastian OIC, kag ang aton nga Chief of Police sang Moises Padilla si Police Major Randy Babor, no, nagkandak ini sang checkpoint. So dito nakita nila kag gin-apprehend ini ang salakyan nga lulan sang karga sang kawayan, pero dito gali sulod sang tracking sa kaha aksyon Marlon may mga ginurot nga mga hardwood nga mga kahoy, mga mahogani, kag may mga kuandre lamber na, no, kag nang wala na ini aksyon Marlon sang nagakaigo nga dokumento. Ang mga suspect diri sa among pagkandak sang checkpoint sang aton kapulisan ginkilala diri sa kay GC Villaran Sanusi 23 anyos, kag ini siya soltero, kag si Frankie Himpayan Sinahon 37 anyos, kag ini ikatatlo si Gerson Lauga Anura 35 anyos, kag ini siya soltero. Ang ikaapat diri si Manolito Bernales Hilaski 40 anyos, kag ini siya nadakpan ini ang mga suspetsado upod diri ang driver sa among tracking, no, nga ginkilala naman sa kay John Albert Gonzales Eustanio, no. John Albert Gonzales Eustanio 24 anyos, kag ini siya soltero, kag pumuluyo sang barangay Montilla Moises Padilla Negros Occidental. So ginkandak sang aton kapulisan, kag diri nakita ang isa ka unit sang puso truck na may plate number aksyon Marlon nga GGC 916, kag ang ini nga salakyan aksyon Marlon ang pinaka worst pa sina diri kay na arestro sa idalom sa ngalan sang isa man kakilala dira sa Moises Padilla, si Absalon V. Alconira. Ini siya ginamaniyo ini ni John Albert Gonzales, no, ang salakyan ni Absalon V. Alconira. So ang aton nga nabaton ini si Absalon Alconira, isa ka SB member sang among banwa, kag dire pangatubang sang kaso sang aton ginapanaog sang aton kapulisan, ilabi na gid sa DNR nga sang kaso ning ginapasaka nila, no, kag may ginpakita man sila nga rehistro, kag ini siya aksyon Marlon expired na sang January 1, 2025 aksyon Marlon. So karon ini ang apat ara karon na huno ang 5 gali na hunong sa custodial facilities sang Moises Padilla Negros Occidental, kag nagahulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga kapulisan batok ini sa ila sang PD 705 sang illegal logging action Marlon. So hulaton tani ang pagpasaka sang kaso sang aton kapulisan batok ini sa 5 hilabi na gid diri sa tag-iya sang salakyan nga amo ang gingamit sa pagkarga sang illegal nga mga kontrabando nga mga kahoy aksyon Marlon. So mo ini ang nakuha naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility labi na gid diri sa banwa sang Moises Padilla. Mayong kabilang sa kay Honorable Don Gisrel Imbultorio, kagawad
Jeffrey Sabanta kag Kapitan Chad Feria sang Barangay Robles, La Castellana. Report gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka aksyon Percival Villamor una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat Aksyon Pers, alas 10:49, balikan tarang ato sa nga patrol. Detalye sang balita ni Aksyon na John Diaz. Damo sa mga balita nga ato sa nga patrol sa mga gabi. Sa residente na maka-aksyon si Presidente Rodrigo Duterte. Nagapatigayon sa nga pagsapol sa pila ka miyembro sa iaysa nga gabinete. Kabonggid nga gabi mga ka-aksyon. Kaya man nagkadtugin ni siya dito sa bahin sa Surigao del Sur. Nagpatigayon siya sa aerial inspection. Nagsakay sa chopper. Check ya mga lugar nga napituhan sa nagalaslas nga Bagyo Auring. Isabong ginapangunahan niya ang situation na briefing sa sunod sa Tandag, Surigao del Sur. Arin ang report sa patrol ni Aksyon John Diaz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa detalye sa report, please come in. Masobra 10,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuan sa Cebu ang na-recover sa tatlo ka mabayba sa operation nga ginpatigayon sa ginamang hapon diri sa separado man nga lugar sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ang unang mabayba sa operation na muniging kasas ang Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa bahin diri sa Port Neptune, Barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod sa rin ila diri nga operate action man ang isa naman ka ginakabig drug den. Nadakpan mismo sa mga bayba sa operation na mag-live-in partner nga ginkilala sa Marijoy Glaraga kag Gwenny Pani ilun sa illegal ang edad. Ang tatlo naman ka mga lalaki nga nadakpan man digto sa lugar ang ginakabig bilang mga visiting drug den. Botsilingon at aktuan sila sa lugar nga nagapatigayon sa session o pagsuyop sa illegal nga droga sangging kasama ng kaangay nga bayba sa operation. Ang na-recover dito sa lugar mga kapin 68,000 pesos ka balor. Suspected shabu contain grams Axanmar sang suspected shabu. Ang ikalwa naman nga bayba sa operation naging kasasunod mismo sang isa ka patso dito sa area sang Purok Phase 6B Barangay Handumanan Syudad sang Bacolod. Nadakpan dito action manining 19 anyos nga lalaki aging kilala kay Raymar Costan kag nakuha dito sa posesyon ng 4 ka plastic sachet sang ginasuspected shabu. Ini ako na state level target ang paghambalan action mar nagadagat ini sang kapin 3,000 pesos ang market value. Ang pinakuli naman nga bayba sa operation ang gingkasa sa police station number 7 sa area sa Poroklote, Barangay Alihis, Syudad sang Bacolod. Kung sa rin nadakpan ini isa ka state level individual nga si Jose Paulo Tinio 39 anyos kag residente mismo sa amuman nga lugar. So diri kay inaction marka Police Lieutenant Michael Tuburan ang officer in charge sa police station number 7 nga nagdangat man sa limanang ila monitoring matok diri kay Tinio ila matapos sila magkabaton sang report. Gayni gili nagabalik ang illegal nga droga mismo sa aman nga lugar. Antes pa man ang ila bayba sa operation nagpapanawag na sila sang ginatawag ang action mar nga isa ka intelligence report matok diri kay Tinio kag kaina ila hindi nga bypass kag dito na recover ining pila ka mga plastic sachet sang ginasuspectuan shabu. Well, sang bypass operations. Bali malum yung gabi no sa imo sir saga pala mati sang aton programa sa Action Radio. Bali sir mga morulis mga 1 month na ni aton nga continuous monitoring siya. So kapila naman kami nakakuan ko. Kasabong gabi na tigayon natin ang bypass operation kaga ito na aristar sa pagbaylar sang Republic Act 9165 ang Jose Paul Tinio Santa Ana aka Paul 39 years old may asawa nagapuyo sa Black Tulat 5 Poroklote Barangay Alihis Bacolod City. Okay, recovery sir. Recover kita sir sang kuan sang 3 pieces of 100 peso bill 1 piece heat seal transparent plastic sachet meron siya nga suspected siya bukag meron siya nga 2 pieces heat
sale transparency siya kamiyara man nga nakuha siya nga position in control sir. Mga pilang weight? Mga estimated weight sir is mga more or less 5 grams with the estimated street value of 34,000 sir. Bali aton sir na arrested nga person validity ni sa sir with the investigation report kag street level target newly identified sir. Aksyon mga batian si Police Lieutenant Michael Tuboran ang bago karon nga officer in charge sa nga police station number 7 sila bypass operations ni man nga hapon. Balita gikan sa Patrolang Tagliwot sa Bacolod. Aksyon John Diaz una sa sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Sa dugang na to sa nga pag-acknowledge sa monitor sa live stream, antes kita mag-takop, no? Sa live stream, binong 70, okay, na, ano ko na, muna ko na, Dagtas Dalombe. Kay Vanessa M. Mayo, okay. Good morning to sila siguro. Watching as always, monitor ARB, latest updates. Great lang Sir Mar to my CC, Mrs. Alvarez of Tangob. Thank you and God bless. Always stuff. Mrs. Alvarez, basiklala ko ni sa Tangob, Ma'am Vanessa. Okay, first name naman. Sige, salamat gida. Richard Salazar Ibanez, manabagin nga salamat. Action Marlon. Sa Marlon, update lang ko sa mga lutohanganay. Sunod sa Bacolod, ano na, puro floating status ang kaso. Sa Polisan tanong, hindi na naghalos ka pangalot na. No? Sige. Tagdala ko sa NBI, habal ni Alex. Rosary Antonin Navales Rojo, good evening. Wala permit, mangkod ni Alex. Palapos, Aragoy, illegal logging. Teresa Orita Kahuraw, good evening, sir. Monitor lang ko di. Marley Gonzaga, good evening. Alex Montesa, balya politiko. Damo klase sindikato nga palapos, dugay na nga isyu, subong lang natukiban. Mga aragani nga gabulante sa bagsakan nga ang dala, hindi lang utan, kundi urutanon sang furnitures. Methamphetamine hydrochloride nanan 3 to 6 months daw, wala na sing katumanan. Tiliwat pa kamo magpainto sa mga pulpol nga politiko. Kilagid ang kakulingon nyo para sa isa ka boto. Okay. Last 10:56, Action Radio Philippine Standard Time. Kabay pang mangin matauhay lang ang kabugusan sa ato sa nga probinsya. Samtang nagadalom ang kakabihon. Oy, 11 p.m. dugay-dugay ha. Curfew hours gapon implemented gapon na gina-implementar gapon dari sa may syudad sang Bacolod. Action Night Patrol temporary naman nga magatakop, magabalik ini buwas with Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sige hapon sa ato sa mga action unit reporters. Oy, si pare Manny Moveres ga monitor. Manny kay pareta Manny Moveres. Tara sa may barangay Tangob ga monitor man siya, no? Kaya nga agaw pang yasaning minsay. Sige, thank you. Action Night Patrol, pagabalik buwas. Sa ngalan sige hapon sa ato sa mga action unit reporters. Action John Diaz, Action Percival Villamor sa ato sa News Center, Action and Defensor. Ako naman Action na Marlon Henovoya. Podere kay Action Nelmar Madera sa Technical Control with IT Expert. Action Elway Dutalius. Ato sa nga piloto sa Patrol Action Nixon Tahom. Ako naman Action na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!